sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last city size. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. UIEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinarnya kita sang panahon. Check naton si Bagyong Julina. No? Kumusta bala ang sitwasyon ta? Sa aton sininga linya makaksyon, we have Sir Gan Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad gagabi. Mayong gabi aksyon ba sa aton mga listeners. Ari lakat sang aton nga tiyempo angot sa kay Bagyong Julina. Kunson ini ang iyang international name, no? Nagkusog ini siya sa isa ka tropical storm halin sa tropical depression o kon nahimo na siyang kategory to, no? Tropical storm. Nagagihon ni siya sa direksyon nakatungdan na aminhan nakatungdan diri sa este, nagaatubang sa baybayon sa Pasipiko sa Philippine Sea, no? East of Eastern Samar. Kag ang iyang lokasyon ari sa 95 kilometros ang kalayon sa nasidlangan Sanggiwan, Eastern Samar. Way pa sa landfall action bray, no? 11.0 degrees north, latitude 126.6 degrees east. Ang persaya sinis 35 km per hora. Kusog-kusog na siya. May pagmadlos ini siya masobra sa 90 km per hora. Kag ang iyang direksyon ang westward, northwestward sa sulod sang 20 km per hora. Ang iyang extent sang iyang kabaskugon nga hangin mas gina-expectar nga magtaas pag ini siya saka sa 150 km per hora. Sa subong way pa ni siya epekto diriya sa aton. Kay ang signal number 1, number 2 ara sa Biliran, sa Dinagat, kag sa Eastern Samar. Diriya sa aton daw southwest monsoon lang may pagdala nga pag-ulan-ulan. No? Kag diri sa aton niya localized forecast ang Western Visayas kag Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, no. Amo niyang aton i-amdigan kay diri kita mo. Nagapabilin niya nga magalumon ang aton kalangitan, may lapta-lapta man ni sa gihapon nga pagpupa sang ulan kag pagpanag-oob. Pero hindi niya direktamente sa kay Tropical Storm Julina. Kag ginaupdan niya sang southwest monsoon. Bisan sa subong gani localized forecast na ton area nagapabilin sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin sa gihapon.
ang aton mabatyagan nga halin ini naamin na nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan o ko northwest to southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang surface water naton diri sa Guimaras Strait nagapabilin nga makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya kag ang takos way magtaas 0.6 hasta sa 2.1 metro sa gihapon nga aton astronomical tide. So way ni sa epekto aton lang pangamuyuan ni nga hindi lang di siya mag-epekto indirectamente no. So amo ni siya ang ara ya subong nga nagaapekto sa kwan sa tropical cyclone signal number 1 amo ning Eastern Samar. Eastern portion sang Northern Samar. Kag ang signal number 2 na, ang number 1 ari na batak ya Eastern portion sang Camarines Sur sa Luzon na ni. Catanduanes, Albay kag Sorsogon. While diri sa Visayas, ang number 1 ari sa Biliran, Eastern portion sa gihapon sang Leyte, no? Kag sa iban nga bahin sang Northern Samar, Dinagat Island, Siargao, kag Bukas Grande, amo na siya. So ang iya nga trajectory ni Aksyon Bray, buwas no, ari siya sa 150 kilometros east of Legazpi City, Albay, babaw na siya. The following day sa Miyerkules, September 8, 65 kilometer. Ang kalayuan niya naaminhan na sidlangan o kon north-northeast ang Bira, Catanduanes. O kon 165 kilometros ang iya kalayuan na sidlangan sang Daet, Camarines Norte. So magamuning dalagan niya, ulan lang di aton, safe taya sa Kabaskugon nga ginasaputi ni Bagyong Jolina ang eastern side diri. So aton niya pasalamatan amo ni, no? Sing may matabo sa aton, ulan lang sa gihapon aton paabuton. So amo na ang aton nga lakat sang aton tiyempo, dason sa aton para sa aton mananagat da mga amigo ta halin isyo pasaka dito sa Linawon. Karon alas 11:51 sining gabi ang taob naton 1.0 metro, no? Ang takos ang kadalubon. Buwas sa aga ang hunas 0.4, ang hunas alas 4:48 buwas sa aga. Kag nagtunod ni siya alas 5:50 sining hapon magabutlak ni siya alas 5:34 buwas sa aga. Okay, so muna aksyon bay kakadtuan ta lang si Bulkan kan laon kay ti isa man ni sa aton nga kwan mo nga disaster hazards mo. May moderate o kon kasarangan lang ni siya nga ginpagwa nga aso, no? White stem laden pure, mga 400 metros ang katason. Kag nagkulap ini sa direksyon hilagang kanluran naminhan nakatungdan. Kag hilagang sila naminhan nasidlangan. Kag timog-timog kanluran. Southwest, no? Kay Tagalog ning ilagi na translate natin sa Ilonggo. Nagapabilin sa gyapon may slightly inflated ang abagay niya, no, ang iyang kay tungod na sa ground deformation. 12 ka pagtayog volcanic quake, ang 380 tonelada gintakos ni sang aton volcanologist sinilang pit sa 4 sang Septembre. Ang DOST people sa gihapon in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center nagapaabiso sa aton stakeholders kag general public. Arang yapon sa alert level 1 si Bulkan kadlaon kag 4 kilometer permanent danger zone strictly enforced. Sang kagapon kag sang isa ka adlaw daw nagtinayog, no? Pero kwan na lang action Bray daw mga aftershocks na lang na. Hindi na siya felt, no? Asang ato ang 4.9 nga magnitude daw alas 5 sang kagapon sang hapon sa subong niya daw mga aftershocks na siya. Daw iniman nga alas 5 daw aftershocks na lang. So why ta kulbaan sa sini nga pagturotayog ni
sa aton southern tip sang Negros Occidental kag Oriental. Okay, nasang kagahon na batyagan man, Sir Gan, no? Mga alas 12 na sobra. Oo, totoo. Hindi na sa aga. Namatyagan ako. Namatyagan ako. Pero balik na kay Julina, bla maulanon lang gid. Amo ni bantayan ta. Ang okay ginakwa niya mo gina-enhance ang southwest monsoon, ti ang sirkulasyon niya. Higopon niya ning higopon ang direksyon sang hangin halin dira sa Molokas Strait, sa Bay of Bengal, diri sa Sulu City, paulanon niya di nga paulanon sa iban nga bahin sang aton pungsod, no? So, ang diri kita sa Western Visayas, ang agis ang hangin, ang iyang alagyan, ang muna makita natin sa Tilight Imagery daw diri gid nga agi, no? So, most likely ang matabo kung karon sa kagahon o kung buwas nga adlaw, magkusog-kusog ang sirkulasyon niya, sigurado may ulan tadi nga paabuton nga daw from heavy to moderate to intense. So amo nga lang daman lang nato ng ulan nga dulot ni Bagyong Julina. Why pagin mga balaan kung sano siya ma-touchdown sa duta, no? Layo-layo pa naman. Kwan ni siya daw mga between 9 to 10, no? Ang hugpaa siya ni Duwari Central Luzon. Diri sa Aurora, Quezon province, no? Daudang paas niya sa iyang trajectory makita naton. Kay kung sige ulan dito San Carlos, subong may landslide na to ho, sa may karsada, kilid dalan sa Dukog-Dukog, Rizal. Buka delikado sinasang lugar nga dukog na. Dulhogon. Timay lang kay Wayman Pamalay, pero ti naghatag sang gamay nga trapiko sini nga hapon, Sir Gan. Dat nahulog ang escort ni Senator Ping Lacson sang sang kampanya siya. Dason daw may isa man ka series liner nga nahulog man da sa Dukog-Dukog. Oo, natabuan gi ko na to sa San Carlos paghulog do 5 patay sa to 5 patay. 4-5 dira gid. So halong lang gid, no? Kay tama ka steps ang Salvador Benedicto mo. Kung kaisa ti ang i-condense nga rain showers bisan may pisnipis lang tuod magsigi-sige ti amo na jutay nga pag-agis ang salakyan, may tendency gid nga malandslide siya, no? So sa aton mga general public medyo alerto lang sa aton kilid shoreline sa mga kabukiran kag alagyan sang aton nga flash floods, no? So magulo alisto lang kag ibitar gid sa aton mga mangungumab hindi pag itagob ang aton nga 45, no? Kung kinakapangilat, no? Hindi magsulo-sulo sa patag, no? Doon delikado pasilong lang dayon. Sige. Sir Gan, salamat sa information. Okay, welcome. Mayang gabi. Mayang gabi, sir. Okay, sa mga utod ta nga nagapuyo sa gad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakisan. Sa mga mangingisda kag mangunguma, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:18 na subong nga adlaw, Lunes kita, Setyembre 6, 2021. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa actionradiobacola.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline 0963-757-0874. Pwede gid kamo makapadala sa inyo sa nga mga mensahe dira kag sa mga live naton or nagalantaw live sa aton sa Facebook Live kay hatagan tagida karon sang atensyon. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Top 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagalinagumbang nga balita sa aton sining pagpangalagad dito sa syudad sang Sipalay. Isa iya ka palalawasan tao na sapwan patay, may pila sa ulo ginaligar linampusan sang 2x2. Action Firing Line. Ang biktima suno sa pulis nagamaoy kon mahubog. Oo. Halin kahapon nagkadto sa isa ka birthday party. Kagabi na sa puwan na lang siya nga way isang kabuhi mga kaksyon. Daw nagmaoy man to sa may birthdayhan man suno sa pulis may nakaengkwentro to siya.
pero way pagid sa may maitudlo nga suspitsado ang kapulisan. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon didto iya sa syudad sang San Carlos, may buy bust operation na naman to last day. 7 ang nagkaladakpan. Grabe ni Blang San Carlos mag-buy bust kag ang pideya kay daw kag in grande nga buy bust balaw. Waya nagabulo buy bust isa duha. Way ganubo sa 5 na to sila tag isa ya kapurok. Action firing line. Porte nga mga damo man nagsuyop to San Carlos. Ngano kadamo gid pero may kaladakpan no? Kumbaga daw tingob-tingob no? Sa isa ka lugar to amo ni 7 gid sila ho. Poslain lain man nga barangay. Kumbaga nakadto lang gid to sila kag mag suyop. Action firing line. Sa syudad sang Bago, ang Bago City Police Office o kon PNP, may panibag-o nga hepe subong babayi. Si Police Lieutenant Colonel Ju M. Malong mga kaksyon. Amo ni siyang spokesperson sang Pro 6. Gin-assign sa diriho sa Negros Occidental. Kag si Police Lieutenant Colonel John Joel Batos-Batusa naman, temporaryo nga iga-assign anay sa Nukpo. Hatagan man siya sang iya kaugalingon nga assignment mga kaksyon. Action firing line. Kag diri sa Bacolod iya ginbalikan sang Police Station number 1 atong pagpatay sa kay Glenn Paul Castillo tubla. Si Glenn Paul Castillo dumduman ton taga Deca Homes, Barangay Kabog nga gin-abduct suno sa report binalikan to sang police to check base makakuha sila ebidensya. And then ang lawas niya ginwigit sa Barangay 38 kag ang ulo didto sa Barangay 2. Action firing line. Pero ang nag-investigar sining kaso Police Station number 1. Abi ko connection JM kon ang lawas ari sa Barangay 38 latap na sakop sa Police Station number 1. Tiking ulo ato sa Barangay 2. Didto man na imbestigahan ang ulo niya. Tingob lang gali sa Station 1 man. Action firing line. Ang ibang nga balita makaksyon diri sa Bacolod, ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nagpagwa sang announcement. Sinigid lamang nga kasisidmon nga nagapabalo sila nga hindi sila anay makabaton pa sang hindi COVID patients. Kay butang-buta na ang ila sini nga mga kama dira makaksyon bonano na nga sitwasyon man. Action firing line. Din ni makadto karon ang aton sa mga utod nga mga masakiton man kay ting Corazon Locsin dan ya tilingban ini from Bacolod from south to north mga kaksyon. Ano na ning sitwasyon? In fact sa national nga report ang mga hospitals mga kaksyon do 70% na nga buta-buta bangod sining COVID-19. Action firing line. Paghalalong gid ka muna no? Ang ibang nga balita diri sa may syudad sa Bacolod gihapon at ang pinakadako nga issue diri sa Bacolod subong amo iya mga kaksyon ang pagpalayag ni Councilor Al Espino ngayon siya ang ginpahalin literally sa atubang in your face nga paghambal nga wala na siya sang salig or hindi na siya masaligan pa sang Grupo Progreso ilabi na gid si Mayor Bing Leonardia. Action firing line. Pero gin panginwala ina sang Grupo Progreso kag si Mayor Leonardia sa way kaya naghambal nga way kusalig siya na iya kusang loob nga naglakat iya. Action firing line. Pero balikan tani karon maka-aksyon sa pagsaysay na Aksyon Dale Salazar isa-isa ho ni karon para mas maintindihan pagid naton kay ang Grupo Progreso subong daw nagarinabuab na Action firing line. magluwas sa kay distrito kung magluwas sa kay Espino mga kaksyon. May isa pa ka konsihal nga nagpasalamat man sa Grupo Progreso during that time sa meeting nila last Friday night o Friday makaksyon. Nagpasalamat na sa Grupo Progreso pero ano man, naghalin or nagpasalamat lang kay nag-upod sa grupo or nakaupod sa grupo. Action firing line. Aba nang aton balantayan, I don't know kung may ideya ini sila kung sino ang ginamuno ko. No? Basta may isa nga nagpasalamat man sa Grupo Progreso aside from Al Victor Espino. Action firing line. Ang iban nga balita, Councilor Ramos apektado sa paghalin ni Councilor Espino sa Grupo Progreso. Take of the night ginis lang duha mo, no? Do grupo ginis sila sa mga kampanya before ang Espino kag the Ramos iya nga tandem mga kaaksyon sa pagkakonsihal. Action firing line. 4 ka mga barangay posible patukuran sa Bacolod General Hospital ginhingadlan na sang kongresista.
Amaring dako nga proyekto sa Bacolod kun matigayon ini sa pala abuton samtang sa Negros Occidental libre yang zona or libre zona libre gindeklarar sa Tuboso kag Isabela sa 2022 nga eleksyon. Action firing line. Mayo man na, tagaan tsansa ang mag-inkwentro. Demokrasya kita no? Demokrasya kita, karon kung wala na inkwentro, karon daway niya lami ang eleksyon. Action firing line. Pero basta hindi lang magdangat, iya sa punto nga maghilabtanay, kamuda, eleksyon lang. Ginbutangan taga na isang Philippine Constitution, sang eleksyon, ang tanan nga mga kapungsuran may eleksyon, para makapili kita kung sino ang pinaka-the best nga magpamuno sa lugar ta. Tapos subong, kung may magpapili da kontrahon, kung may papili da patsyon, may mapapili da hala kalinagsanay, hindi naman manami, karuan la pulos, karon ang aton sining ang aton sining constitution ka guidelines na karon sa Pilipinas di. Action firing line. Sundon taning demokrasita, no? Kay karon way ni karon kanugon sina karon may ara ta sang right nga magbuto sa page mga kaksyon so gamiton tana. Hindi ta pagpakuan kampanya lang. Ibaligya ang kaugalingon mo kung paano mo ikonbinsihar dirang tao nga butuhon ka, hindi kay mangguba sa kontra mo. Action firing line. Last City 26 ang ini nga headliner sa lokal dulong sa aton makaksyon sang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix. Ang pinakaunang kape nga meron sang vitamin D3 mga kaksyon, produkto ini nga mga Action Brian Warden. Action firing line. balikan tanay karang maka-aksyon ang dalag ko nga balita dis lokal. Ipaisa-isa tanay karang aksyon Dale Salazar. In fact, nagatinguha kita maka-interview kay Mayor Bing Linardia kay aside sang iya sining nga statement kagin pagwa nami ginmantani nga may tingog pagid. Pero lauman tana basi pa naman, no? Ang mga balita sa national maka-aksyon, grabe subong ang nagaginuwa nga mga information, no? Isa iya ka grupo sa mga medical maka-aksyon or gitawag nga medical health workers ang nagpagwa sang statement nga nagalampaso iya sang Duterte kag Sara or Sara Duterte kag Digong Duterte for 2022 nga eleksyon. Hambal diri sang mga health workers sa may guyapan ni sila nga i-presentar sa 2022 nga elections nga sa diin sa subong pala nga mga sitwasyon way na ta nakabangon for almost 2 years nga antos ta ni COVID-19 mga kaksyon kay wala mahatagan sa nagakaigo nga response sang Duterte administration. Action firing line. Ang bot silingon sa mga health workers makaksyon way kamo nagkaladudla way kamo nagkaladudla sang sitwasyon ta damo na abi siya katatlo na nag-surge si COVID sa aton. The same gihapon ang aton sa nga situation ang pinaka-bad pa dira kay mas nagasaka iya ang numero sang COVID-19 sa sining nga mga inadlaw. Action firing line. Failure of policies. Isa lang sa mention diri sining mga health workers nga ini kag kulang ang medical actions kag iban pa mga aksyon suno diri kay Medical Actions Group chairperson nga si Dr. Nimuel Pahutagana. Hamalya palpak ang Duterte administration to address sining pandemya sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Perte, may ara pagid sang pila ka grupo mga kaksyon nga nagyaw-yaw man sa mga Duterte. Hindi na gid man matago sa inyo nga si Sara Duterte nagakuan gid man, nagahana gid man nga magpapili mo. Ariho, ang National Center for Commuter Safety Protection chairperson nga si Elvira Medina nagpalayag nga tapos na ang leader sang Pilipinas nga palamuyayaw. Dapat hindi na pagsundan pa sang leader nga butang gera mga kaksyon. Grabe, action hands, no? Siya tapuson ta ng Pilipinas ang palamuyayaw nga presidente. Siya sundan nyo paged. Tapuson ta na ni.
hindi tanapagpasundan pa sang bungangera na naman or butangera na naman nga presidente. Tiyang botsulingon nila diri, amo ni si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Mga kaksyon. Firing line. Sige, bantay-bantayan. Tani kay subong palan puwerte na nga pusanganay. Daw feeling ko, ang si pandemya daw na dula ang isyo magpilakadlaw magamunay kay tutukan tani ang ginatawag iya nga pamulitika. Firing line. Aring isa man kadako nga tamparos sa aton nga mga Pilipino kay karon sa gabi ibulaga na naman taka kag ipisorpresa amo ning surprise nga hindi tayo malipay kay nga tanan nga sorpresa dapat malipay ka mo gintagaan ka bulak gintagaan ka cake sa birthday mo or ano nga celebration ini iya nga sorpresa in the midnight mga kaksyon ha karon sa gabi magapasaka na naman sang presyo ang aton sini nga petrolyo sa pungsod Pilipinas. Wala pulos kasi sorpresa kang ang gobyerno di way na nisla daw way na nilabot na ginman sang pinasakaay sini kay pribado na ni subong oyat ding. Bangod sang oil the regulation law mga kaksyon nga gintukod naton ang mga pribado nga nagabinaligya sang gasolina naga-enjoy sang pagpasaka panaog pasaka. Tikaron sa gabi 95 centavos iya ipasaka sa mga gasoline stations kompanya sa diesel mga kaksyon. Kag 50 centavos naman sa gasolina, 60 centavos sa kerosene. Anong masaydi sa gobyerno ta? Di na to mga basku, ganda nga mga ara sa Senado da subo nga pwede makahimo kag makatapdas ang ining oil the regulation law. Abi bulig-buligin yaman kung paano tani kay sa bugos nga kalibutan do kita ding kaluluoy sa porte sa pagkamahal sining mga presyo sang petrolyo ta. Ang iban nga balita makaksyon kung COVID-19 ang paghahambalan ang Metro Manila subong umpisa buwas nga adlaw magabalik na sila sa general community quarantine. Pero may heightened restriction nga ginpakuan sa ila sa National Capital Region. Ipatuman na lang dito ang ginatawag nga granular lockdown. Maghambal kita granular lockdown kung sa diin lang may ara sang COVID-19 positive makaksyon dira ang i-lockdown, no? Dudugay ta naman na ginahibo dis Bacolod. Kung may positive dis sa Kapuloyan, amula nang ginakuan, amula nang ginapalibutan sang cushion da nga ini sila positive, kinanglan mo mag-distance sa ila. Dudugay naman na ganahimo, duway pagidyapon na to ni matapna si COVID-19. Tisubong ang mga ekonomista ni Presidente Rodrigo Duterte, nagapalayag na dapat nagatutok kita sa pagtapna ni COVID-19, pero dapat balansihon tani nga dapat ang ekonomiya ta magatin-ad man. Simple man lang hambal ko da, tapuson tani anay bi si COVID-19 antes na mag-ekonomiya, no? Kaya nga paano naton matin-ad kung ang mga tao hindi manggihapon makagwa sa puloy-an sa kahadlok sa COVID-19, dibla? Pero kung tutukan ta anay, kwaan ta sang pundo nga dako ang gobyerno ta ibo-bo kung paano awayon si COVID-19, I am pretty sure hindi na pilahan kabulan makabalik kita sa normal nga sitwasyon. Prangka ina nga istorya galing subong ang mga ekonomista ta ka mga alam siya dapat may ara kita sang balanse. In fact, may ara sang balancing act ang Pilipinas subong. Paano tani mabalanse mag-inamo sini kay maghambal ka ekonomiya action hands kinanglan ang tao magwa kag mga negosyo mo. Kinanglan ang tao magwa kag magpamakal kay para magwa kwarta nila kag mabalbalansi tani. Ti sino ba magwa dira kon may ara sang COVID-19. So pinakanami himuon ang gobyerno ta kwa inyo pundo dira kon sa diin kag ibo-bo nyo kon paano ta dulaon si COVID-19. Pagkaway na si COVID-19 kundi ara na sa ekonomiya, sundan ta dayon kag iumpisahan ta nga matudtuod gidla. Sa iban nga pungsod, sa bugos sa kalibutan do kita na lang ding gaanto sa COVID-19. Sa ila to na nagbalik-balik na gidya sa normal. Kita mo linog na to sila. Galing may mga ara sang pasuni nga subong daw ginamanipular gid ang COVID-19 sa Pilipinas sang ginatawag nga negosyo. Isubong nga adlaw ho, masobra 20,000 na naman ang COVID-19 cases sa Pilipinas. In fact,
sa ang bag-o nga kaso kon sa bilog nga kaso sang COVID-19, 2,103,331 ang aktibo, 159,663 o kon 33 kag ang naka-recover diri 1,909,361 kag ang patay 34,337 na. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Ang nga bahin sa aton nga pagpangalagad national makaksyon nga mga balitaan headliners na tundulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. No? Gusto mo ba Aksyon Firing Line. La 7:35 na mga kaaksyon. Dali gid lang antes kita magbulyada karon kay Action Dale Salazar kay gusto ko gid nga ipahat-pahat Action Dale karon ang balita regarding iya sini nagkalahinabo sa Grupo Progreso diri sa syudad sa Bacolod kay bisan maghambal pa sila nga okay lang kami bisan amo na ni nagagwa na si Al Espino pero sa prangka nga istorya apektado gid ini sila. Aksyon Firing Line. Isingit ko lang yan ay dali gid lang kay dito sa Dukog-Dukog ho, Barangay Rizal, Syudad sang San Carlos sa nga hapon, humagmak action hands ang bakyas kag didto umula sa may area o kon sa dalan mismo. May lang nga di kay way gid masakop ang duha ka kadalan according sa mayor sa San Carlos possible man lang Aksyon Firing Line. pero kinanglan maghalong gid. Nakay landslide karon diha sa San Carlos sa Dukog-Dukog Mayor. Yes, yes. Nakita lang namo na sa Facebook pero wala pa na ma-report sa DP namo gyud. Aha. So usually ang landslide dali ra na kay may equipment man ang DP dito sa may Kapitlan, dali ra na nila ma-responde. Aha. Pero so far kumusta Mayor na abay mga na pilpilan or sa sitwasyon? Wala naman. So far wala man. Pero karon pasabol na Mayor or i-check pa ninyo? Og tanawon nimo, half lane raman ang half lane raman ang natabunan, ang usa ka lane open raman. Okay. Ngano kaha Mayor, sige ulan-ulan jud diha, walay undang. Di man mas wala gani kay I think karon na ni ulan. So wala pa man mahibaw-an Mayor sa kausa jud ani no nganong nagtiphag raman siya landslide. Kanagon di ang area tungod magod na siguro sa una kana mga liki-liki nga bukid ba. Oh, okay. So may seepage kina siya, gitawag nila seepage kanang ini ulan di mga ang mga tubig-tubig na masigira na sa kakrak hasta nga tumpag ra na siya giya. Pero pinakalayo ra ba mga pamalay Mayor no? Layo ra man no? Layo ra na. Pinaka-exact address kini Mayor anang lugara? Ano sa? Unsa pinaka-exact address jud anang lugara? Okay, yung mga portion sa aton sining recording recorded interview kay Mayor Renato Gostilo mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. La 7:38 ang ining bahin sa aton nga pagpanagad dulong sa aton sang DTX 500 capsule ano. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Sige, pagbalik ta karon dugay-dugay. Ibo ko lang ning gamay ko nga mga commercials so pila ka batch diri kay pagbalik ta ipaplastar ta gid isa-isa kay Action Dale Salazar kun ano gid bala ang nagkalahinabo sa meeting sang Grupo Progreso nga tani naga-finalize na to sila sang ila slate sa umaabot nga filing of COC sa Oktubre. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:39. May gabi lang kay Sergio Pujas, nag-monitor sa Cinema Tinion. Araman si Martin Aliling, Rochelle Fulgencio Susana. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami diri sa Barangay Malingin, Bago City. Si Dali de la Torre Lupez. Good evening, Sumbray. Una pa ang hospital kay sa Coliseum sang Bacolod.
Di na to ang ginloan sang syudad man. Manog eleksyon na. Mi isa ka haligi, lagid kita. Pandemya. Ricky Soriano, good evening, Bryce. Sobra na sa COVID-19 ang pagtaas ng gasolina. Oh, kita mo lang na. Sinida Biliote Olarte, good evening, Bryce. Madula lang ang COVID kon vaccinated na tanan. Kani may iban gani may gaka ano man gyapon, may nagakatapikan pero mayo gid kon na vaksina. Alex Montesa, failed administration versus COVID-19 diin kadira. Chris Vilma Treyes, good evening, Sombray, watching live. Morsha, great ko lang. Zero, Treyes, Sumido, Olvido, Tisoro, Hinko, Arsenio family, God bless. Si John Biatin Sibalios, yung gabi Sombray, magpasaka sila kadasig, mag-rollback kadugay. Di na si Senador po, promise siya gina di sa Negros, kay unahon niya ang gasolina sa pagpanubo, just saying lang. Why na sila kita after election hanggang salita. Edwin Pineda, ambal niya, nagtaas naman ang gasolina. Ibasol ta kay Duterte. Kay pagtaas man sang gas sa Amerika, basol man kay Duterte. Star Mayo, good day, Magsumbray. Happy Monday and it's Labor Day here sa USA. Bauti Mayo, happy Labor Day lang da. Have a wonderful week, sir. God bless. Salamat. The same. Si Renato Trinidad Vigno, mayong gabi, Agsumbray pa shout out lang akon guwapa nga maninay si Angie Cagiada Loribel sang bago. Gamonitor di sa Cebu City. Kumusta mo da? Ralston Zaragoza Araman, si Toto Tatan, tapuson ta na ang pinatyanay sa Pilipinas. Pilion ta ang presidente nga makadiyos kag baka may kahadlok kay Lord Jesus. Ba mo ginang pangabay ta. Elizabeth Malaka Gamala, good evening, Sumbray. Happy listening to Malaka family. Stay safe always. God bless and more power. Alex Montesa, Bungangera naman, bungkag naman ang banggirahan tani kung di balason ang manok nga pink. Ang mga manok nga pink. Homalomina ara naman, ana sinoro, amo tama gid. Barayo Garay, araman naga-monitor sa aton, mag-observe monitor lang kami sa Barangay Pandanon, DSB. Si Teddy Tokere Sr., monitor kami di action more than nami gitingog mo pamatian gid pamati gid kami sa Barangay Saga sa Baguio City. Bati salamat gid sa inyo, na? Araman si Alex Montesa, wala na gid sang may kaangay sa ila nga kahakugan sa gahom. Ambot lang, basta ako mabuto man lang ko kag mapili man ko. Aquarius Maldita ako. Maldita siya kuno ho. Good evening, Action Bryce. Stay safe and God bless. Lily King. Good evening to all members of EFC. Si Jomar Ilaco, my classmate, naga-monitor man. Thank you, good classmate ko. No? Mayo ni po Brahon Kwan. Kabinet. Alex Montesa, kalawig sang imo sining opinion. Dapat 2 to 3 liners lang, Sir Alex, kaya para mabasahan tagin. Mostly mga depressed areas na mga kalabanan nga nagagamit sang 9165 Sir Bry. Managtapos ng termino ni Digong, wala gid niya matuman ang mere promise ni Digong, wala gid matuman. Dali gid lang ha. Kita mo, di ko na gid mabasahan tano kay kalawig niya sa 2016 as I remember 3 to 6 months. Solusyon ang problema, droga ti may ara naman ayhan, panibag-o nga promisa. Kaangay ni Digong mag-abot ang 2022. Tipinto naman kita. Milili Oligo, pag filing na sang candidacy, damo na masaylo. Dugi na predict ni Sir Oligo. Tuto Tatan, salamat. Okay. Sakto na distrito. Anong distrito man? Konsihal ning ginanamin ko, konsihal Subong, hindi kay anay konsihal. Ricky Piniafiel, good evening. So Brian, ginatamyaw ko lang ko mga pamilya ko Piniafiel kanday Delia Piniafiel. Basta sa mga pamilya Piniafiel watching from La Castellana. Si Riaglo Ornaldi Mijay, nagamonitor man sa Hong Kong.
Si Puding. Sino si Puding man? Lumag-uning nga ngalan Namit ng Puding Si Milili Oligo, Intelligence Politik na si Al Victor Espino nga maglain na ang mayor ara na kaplastar. Imbong Jocampo, naga-monitor man. Hil Javier, good evening, Sumbray, watching live from Kuala Lumpur, Malaysia. Keep safe always, God bless. Si Kwanho, Tincom Jairom Sanchez, good evening, Sumbray, listening here in Checkpoint sa Karkar City, Cebu. Salamat, gid. Si Bernadette Lacson, naga-monitor man. Action Bray, good evening. Shout out ko kay Marilo and Kid Paglaom Village. Bao, salamat gid may ang iyang logo, iyang kwan Mayor Bing. Sige. Okay. Si Greg Hostiniani Puertas, good evening, Sumbrayan, monitor from Korea going to High Point, Australia. Halong lang sa mga family ko da sa barangay Sumag, family Puertas. Ryan Burha, Araman. Leia Younger Esquivel, naga-monitor man sa Talisay. Si Milail Milile, please lihog tamyaw bani sa Star Mayo Jinky Dayilagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Okay, sige. Si Yam Nonato Araman, George D. Maranyon, ga-monitor man. Salamat gid Madam Bernadette Lacson, Okay, sige. Sige, di ka mo maghalinda kay pagbalik naton, ipasaysay tagid sang husto, sa kay Action Dale Salazar, kag paano naapektuhan si Dindo Ramos, di friend ni sila nga duha, Sino pa gid ang ibanda? Host next. Si Rolly Toriano Vilarde, monitor lang ko di sa Hong Kong. Baskog signal mo. Ikaw nga kalbo ka. Maayo kagin maging mo istorya. Taga kwan ka. Taga Mandalagan, nang purok mo na gani kalbo ka inang pag-as. Ano na gani man? Na gani yung purok mo da kalbs? Sa Mandalagan, pag-asa, purok na imuman. Si Mila Paternal, naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad. Si Veronica Santillan Manukan, Araman. Wow. Salamat gid sa inyo, Mga kwantani, mga non-stop na mga listeners tani, hanggang mga utod ta, halos gabi biluga adlaw naga-monitor diri sa Action Radio. Si Teddy Tokiri Sr., good evening. So, more than monitor kami barangay sa Bago City. Nami gintingog mo. Okay mo to kay ina. Sige. Okay, sige. Marelax ko na para may persa ko karon ang tingog ko. Balik lang ko dugay-dugay, Di ka maghinalinda kay exciting ding next na ton nga balita, Malingaw politika naman ta La 7:48. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at balita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ng inatubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Sige, samtang ginapirapiran ni Action Hen sa Action Dale, mahinggab ilang nag-monitor sa aton nga pagpangalagad si Warren Magbanwa, Barangay Kagawad, sang Barangay Antipulo. Baw, salamat gid sa pag-monitor dira. Action Brian, may pagka-muros nga lahi ang nagpatay sina nga biktima. Nga aman. Action Brian, good evening. Mangkot lang kami diri sa La Castillana kung sino manghatag UCT man. Salamat gid Action Brian. Sige, mangkuton ta na, pero mas nami gid mangkuton nyo. Kay pa kami dito ay manta schedule dira, no? Mangkuton nyo dang inyo nga mga barangay sa BHW or ang inyo sining DSWD dira, no? Action Brian, monitor lang kami sa imo programa katong niya Sampurok Saging Igmayaan DSB. Good evening, Action Brian. Wala kagid nagpakita sa Torreno Resorts. Anong ginapanago mo? Uy, ko teko po diya sa Torreno Resorts. Nanago. Anong ginapanago mo? Hadlo ka pangayuan tanduay. Puro gaba ka mga tao ni. Kanto di kigaan ta kay sa karton. Ang grupo sa Action Radio nagkadto to, no? Way ko kaupod. May mga sirkumstansya nga hindi mapaiway. Way ko to, kag way ko panago, banano man yung mga tao nga panaguan ta kamo yaman, hindi man kamo horror. Ay, siga. We have Action Dale Salazar sa aton sining linya maka-aksyon ang balita niya. Dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Radio City Hall Report. Ipasaysay ta Action Dale kung anong nagkalahinabo sa GP sa ilang sining meeting. Action Dale, maya di gabi. Yes, Action Braya, ginabulabog ang social media lakitman ang mga supporters or sumulakdag sang Grupo Progreso kag mga pumuluyot sa siyudad sa Bacolod. Action Bray matapos nga nagwa ang ining balita nga gwa ni Councilor Al Victor Espino sa Grupo Progreso Action Brian. Butsingon, hindi na siya kabahin sa karon sang Grupo Progreso ang grupo nga ginapamanuan ni Bacolod Mayor Ping Leonardia Action Brian. Larohon tala Action Dale, ang Grupo Progreso isa ka local political party. So, ora mismo outright pwede dulaon ang name niya. Why na ni sa mga kung ano pa nga mga national leaders, abiha kay diri lang ni sa Bacolod Action Dale. Yes, diri lang Action Bray sa Bacolod City. It's not registered sa COMELEC. Yes. Kay ining mga members ng Grupo Progreso, may kanya-kanya man nga national party. Like PDP Laban, ang iban sila Nationalist People's Coalition or NPC nga member Action Brian. Kag iban pa nga partido sa national nga level. So, sang September 3, 2021, gabi Action Brian, sang mayara sang pagsinapol ang Grupo Progreso Action Brian. Kag dito natabo ang exchange of ideas sa tunga sa mga konsehal sa Bacolod City under GP, Mayor Bing, present man si City Administrator M. Ang,
ara dito ang mga konsehal under GP Action Brian kag ang party member man nga si Marlon Solidoma. Kung basihan natin ang press statement kay tagwa sa Grupo Progreso kag ni Mayor Bing Lunardia, actually nagtagwa sila action sa press statement bilang sabat, no? Bilang sabat sa mga revelasyon ni Councilor Al Victor Espino nga allegedly ginpagwa action Brian or ease out amo na siyang term nga usara ni Councilor Espino sa interview sang katapos ng media ginpagwa siya sa Grupo Progreso amo niya sini nga claim action Brian kay kahapon nga adlaw nagpatigan sang press conference si Councilor Espino kag amoy ni ang nangin sentro sang iya nga press con action Brian ang natabo nga pagsinapol sang GP sang Friday night action Brian. So sang Domingo mga udto action Brian sa nagpress con si Councilor Al Victor Espino kag dito ginpabutsyag ang iya sining sentimiento, ang iya sining nahimuan sa City Council kag ang natabo no sa pagsinapol sang Grupo Progreso. Kung basihan nato ng press statement sang GP kada miyembro sang GP ginatagan sang tsansa nga makapalayag action Brian since ang pinakasentro dito is gina-finalize na. Gina-finalize na ang ilang sining slate action Brian kag ang filing man sang Certificate of Candidacy or COC para sa October action Brian. So according diri kay Bacolod Councilor Al Victor Espino action Brian sa mention na is out. Amo na siyang iya nga term nga ginusar action Brian. Espino out. Yes, is out. Ang palayag ni Action Bray, natabong ning insidente, matapos na ginhambalan siya ni Mayor Bing Lunardia nga nadula na ang pagsalig sang alkalde sa konsehal. Hindi kay gusto talang bala i-plastar action del. Kundi nagpalayag si Mayor Bing Espino, Councilor Al, na dula ng pagsalig ko sa imo. Anong next naghambal si Mayor dayon Bing out ka na sa grupo? Ano pwede ang literacy blas ng istorya action day lang? Actually action Bray, wala yan naghambal si Mayor Bing out sa grupo. Okay. Dito lang yan naka-mention si Councilor Al Victor Espino nga allegedly ang right words na ginusar ni Mayor Bing kung hindi lang kunta ni si Benitez ang iya sininga kontra tiara pa nga pagrespeto action Brian. Amo na siyang natabo. Okay. Dito sa press con ni Councilor Espino yan, nag-walk out siya action Brian. I see. Nag-walk out saya. Pero sa press statements ng GP, cordial man, may mga fist bump pang tabo action Brian siya sininga paghalin. No? Gitabangkot man sa katapos ng media kung bala may naghanda nga magpugong sa iya. May ara ko ng action Brian pero wala naging mention kung sino. So mo to, nag-walk out si Councilor Espino sa nagapadayon nga pagsinapol sa Grupo Progreso Action Brian Friday night. Wala dito yung nakatambong sa pagsinapol si incumbent Congressman Greg Gasataya bangod natabuan action Brian nga nagpadulong diri sa Bacolod City kag sa Negros Occidental si House Speaker Lord Alan Velasco. And then, wala man nakatambong sa pagsinapol si former councilor Cesar Distrito bangod mo nagatag siya exam sa graduate school. Nga sininga ginatuduan action Brian si Saka University sa Bacolod City pero present ya si councilor Simple Distrito ang Iloy ni former councilor Cesar Distrito action Brian. Daw makuan ka lang galing action day. I'm sorry action day la. Kay gusto tala ni klaruhon. Ang tanan nga wala to sa Grupo Progreso nga meeting, aside from Councilor Al, doon mo man nga giginuwa nga mga ngalan kung isa nga matiwalag na sa Grupo Progreso. Wala tayo action Bray sang confirmation ang ilang mga report or huring-huring nga amo ni masaylo siya, magwa siya, amo na wala confirmation. May mga prior ni sila nga appointment action day la. Yes. Kaya kung pambalo na ito action Bray, si Councilor Espino, naka-mention siya nga every week may ara sang term niya is loyalty check nga ginatawag. Naka-mention na siya sining press conference regarding sa loyalty check. Pero mo nga pagsinapol nila do ka formal meeting ti action Brian since mo na gani gina-finalize ng slate hanggang filing sang certificate of candidacy action Brian. So ang natabo ti mo na action Brian nag-walk out si Councilor Espino kag amo to ang sining gin-mention nga kun
allegedly ang balisa ni Mayor Bing kundi lang kuno si Benitez ang iyang kontra base ala pang iya sininga trust and confidence action Brian. Kung matuntuman ni year 1998 sang nag-start ni ang political career no ni Councilor Espino nagpapili kon sa election Brian under ni siya kay Mayor Bing Leonardia. Dragid nagsugod-sugod ang iyang sininga career bilang konsehal sa Bacolod City kisa wala pa man niya grupo Progressive Action Bray diri sa may syudad kag lain pa yung mga partido ang tawag ini sa ila kag amo na no sang ang political career 1998 nag-start si Councilor Al Victor Espino. Pero ang explanation din ni Councilor Espino is madugay din niya no nga abyan kag ginakabig nga mentor si former Congressman Albi Benitez. Rason nga hindi malipod Action Brian nga personal ini nga close or malapit sa anay kongresista nga si Albi Benitez Action Brian. Pero ay sa diri sa pagklaro yan ni Councilor Espino wala nagpakig-angot si Benitez sa iya para magpapili sa idalom sang slate sang Asenso Bacolod Action Brian. Amo nang ginklaro gid ni Councilor Espino from the very beginning bisan kilalahay sila close Action Brian wala gid yak kuno nagpalapit or nag-reach out si Benitez sa iya para inganyohon siya nga magsaylo kag magpapili konsehal sa idalom sang Asenso Bacolod. Why nag-reach out kila Yanay lang kailangan na lang siyang Brian, no? Kay sugod-sugod pero siya career ti nagabuli, kilala sa Action Brian, mag-abyan, ti ang ila sining relationship kumbaga, hindi malipod nga bakod man Action Brian. Ano ang kabahin sa palihaga ni City Councilor Al Victor Espino? Nakita ko ang nga kinahanglan ko i-explicar sa pumuloy sa syudad sa Bacolod. Hindi ko gusto mabutang sa posisyon nga ako ba lang mabutang sa defensive, no? So ako nagwa na lang ko because para mauna na lang ko i-explicar sa natabo nga I do not want to use the word nga nagwa. I was eased out din pagwa ko. Well I respect him for it. Do not get me wrong, ang ginhambal niya sa akon nadula ang respeto ko siya. No, that is quite the contrary. As a matter of fact, nagdugang ang respeto ko kay Mayor Bing Leonardia for telling me point lang kung anong iyang ginabatsyagan. I respect him for it as a leader and I respect for him as my political ally. Nga ginambala niya kung wala na sa salig sa akon. His words exactly was nga kung hindi lang kuno si Albi Benitez ang iyang kontra, ang salig yara sa akon. So ang point is nga hindi ko man malipod nga ako malapit personal nga amigo. I consider former Congressman Albi Benitez as my mentor and as my friend, no? So ako nagapati ko yang si Congressman Albi Benitez amo na siya sa akon nga kabuhi. Siyempre ay nabatian no si Councilor Al Victor Espino. So mo sing palayag kag part man na sing press conference kahapon nga adlaw. Kabalakang politika action delia anytime nga kambyo action deal mo ti amo na ni pagkambyo da. Yes, sang gin-check naton kung bala may mga plano siya sa 2022 nga elections kung bala magpapili siya sa anong posisyon. Pero ang sabat rin ni Councilor Espino is ginapanamduman niya pa Action Bray kay base hindi siya magpapili sa 2022. Amoy niya sining palayag nga nag-contemplate pa siya no kung bala magpapili siya or hindi. Ang palayag na isang konsehal is iya pa ginapananaw kung bala iya sining pasyon nga magserbisyo magbugtaw pa Action Brian. Okay. Kung bala magbugtaw pa no ang iya sining rason kung bala may mga compelling reasons pa para magserbisyo ini siya sa publiko Action Brian. Nga natulog na ginman na no? Mat lang. Yang iya sining rason Action Brian sa karon isa lang gid ang patod. Isa lang gid ang patod nga iya sini pagasuportahan is si Congressman Greg Gasataya. Amo pala na ang patod sa sini nga mga tiniyon Action Brian do nga wala pa sang announcement kay Gasataya kung ano nga posisyon ang iya sini nga papilion or re-election or bala may mga changes wala pa niya sa mga official declaration or announcement. Pero Malin Espino ang klaro pala niya isuportahan niya si Congressman
Greg Gasataya. May mga huding-huding man against sa Al Espino pero hulaton ta nga halin sa baya mismo ko nanong iya padalagana nagsundayla. Yes, pero mato kahapon ginday daw yun lang ang pila ka mga ginhimuan niya sa City Council, like ang pag-establish action price ang Primary Healthcare Ordinance nga siyang nag-author. Nga pun baga, according sa ati ang munikta ni ang pinakaunang hospital sa Bacolod City nga may 25-bed hospital, no? Pero according sa action price daw na kompleto na ang ordinansa, na balay na ang papel pero wala lang na push through, wala siya na implement, no? Kagti iyang kutanik gintugyan kay Birbing Lunardia sa executive nga level action Brian. May mga allegations si Councilor Espino nga ti wala siya na implement bangod nga ti hindi daw priority action Brian ang ini nga ordinansa kay priority ang Coliseum. Amo na yung mga allegations, no? Amat-amat, actually, amat-amat na ha? Yes, kaya natutubang ko na action Bray, may rin isang primary healthcare ordinance si Councilor Espino na mag-establish para ma-decongest man ang Corazon Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital. According kay Espino, in time of pandemic, ginapabugal niya nga nakakolekta siya sang 41 million pesos para sa syudad sa Bacolod. Kasunod sang pagduso sinipod kay Councilor Dindo Ramos ang ordinance granting condonation sa mga delinquent taxpayers action Bray diri sa may syudad sa Bacolod kagabi ni pagbulig panagtag sa mga food tax, pagtag sa mga gatas kag pagbulig man sa kapulisan sa tion sang pandemic. Aring palayag ni Councilor Al Victor Espino regarding sa 2022 elections. I am even contemplating, that is the essence man sa akong nga press con sa sininga aga, sa sininga adlaw, is that I am even contemplating of not running. The only reason nga mapapili ko siguro sa masunod nga election is I have compelling reason, may nakakadapat kung nga rason nga mapabugtaw naman liwat sang akon nga passion nga mag-serve sa pumuluyo sang Bacolod. Let me tell you this, that ang akon nga support subong ya, the only person that I will support sa subong is Congressman Greg Gasataya. Action Bray, Clarex ang playag ni Councilor Al Victor Espino. So meaning subong kwan siya, incumbent siya, medyo kakatulog ang passion niya to the public sa serbisyo. Yes, sang nag-insist ka na action Bray ang media kung natin ang plano sa 2022. Actually ang balik Councilor Espino basi managuling na lang siya. Bubaw mo na. Managuling. Kay meron siya sang negosyo action Bray nga managuling, nga legal nga pag-uling action Bray. Lahog ito pero ambot lang. Pero actually, sa inisayas, nga ginatutukan na ang pagpanguling. Galing kay literally nga ton nga mga utod election day, once ganing nga elected officials ka, kinanglan mo gid magpanagtag to sa balay, labi na konsihal ka, daw amo nang sa aton sining nga instinct action day mo. Pero kung aton gid huna-hunaon ang trabaho nanday Councilor Al Espino, maghimo sang ordinansa, mag-amyenda, kag mag-create sa mga resolutions malang tani action day mo. Yes. Actually, ito na ako ta Bryce, ang harap sa media kung kamusta naman ang feedback sa nga sining amay. Kasi Attorney Alex Espino, nga ti, nablag kilala mo yung Bryce nga nagasuporta man sa GP, pero subong ambot lang ko nung latest. At ang bal ni Councilor Espino is ang pagsalig siyang si Mike, kagsuporta ara siya. Ginasuportahan siya action Brian. So, muna ang paliyag ni Councilor Al Victor Espino. Okay, big man manada sa GP mo, advisor action Dale mo si Attorney Espino, ano? Oo, kung do ka consultant, may naghatag man sa mga insights, mga views sa patagsang politika action Brian. Sa hangin ko na diri sang reaction, no? Actually may pila kita ka mga officials nga ng GP nga ginpakigangutan nga mga isang opinion kung ano pagani natabo to during that time action Brian sa pagsidapos sang GP. Pero wala na nagpalayag or naghatag sang statement. Pero si Councilor Dindo Ramos nga isagid sa mga masuod, no, or lapit nga abyan ni Councilor Espino, siya ning nakuha natin sang reaction action Brian. Nasunod siya ti kun may aragin man sa miyembro sang GP nga maapektuhan
isagad Action Brian. Si Councilor Ramos nga city during campaign upo dahil gini sila Action Brian. Yes, correct. Kag amo na gani according kay Councilor Ramos parehas nga close niya si Mayor Bing Leonardia kag si Councilor Al Victor Espino. Sang palag ni Ramos nga si Mayor Bing under GP Action Brian sa nag-start nga sining karera sa politika si Councilor Ramos, nag-upod na siya kay Mayor Bing Leonardia. Sang naperde ang alkalde twice, nag-upod sa gihapon si Councilor Dindo Ramos. On the other hand, si Councilor Espino para sa iya, ginakabig niya nga utod or brother Action Brian, makabig pamilya nga nasubuan sa natabo sining pagwa ni Councilor Espino sa grupo Progreso. Pinapahayag man nila Action Brian ni Councilor Dindo Ramos nga actually during that night, Friday night, nagpalayo siya. Dahil niya pamatian ang exchange of conversation ni Councilor Espino kag ni Mayor Bing Leonardia. So ang nitty-gritty kuno sa ila sining istoryanay, daw wala gani nakuha Action Brian, wala naging pamatian during that night, no? Pero sangit pamangkod ko si Councilor Ramos kumbala ma-stick siya sa gihapon sa GPT, mapabilin siya Action Brian bilang member sang Grupo Progreso kay siya wala man siya sang may nakit-an nga rason nga maghalin sa Grupo Progreso. Meaning, gintabunan niya lang dulonggan niya. Mambal siguro nga hindi ko gusto makabati sa mga malain ng mga tinaga. Yes, kaya actually since involved diri ang duha kamalapit ng mga persona si Mayor Bing, si Councilor Espino. Kaya kung makabati ako, sakit ang akon balat siyakot. Muna abi, no? Kundaga, sa tunga-tunga lang si Action Brian, si Councilor Dindo Ramos, no? Nga tiya mo na bala sa notice naton kami mga ordinansa usually tandem in Action Brian ang isa author ang isa main proponent walang sa main proponent ang isa naman ang co-author Action Brian. Aring tingog kag reaksyon ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos. May samang guro ka members ng Grupo Progreso nga do na afektahan gid ako gina no kasi very close kami tama, we are like brothers. So na balayan ko kaya ever since na nagkakapanya kami upod na kami ni Almo. Unfortunately, I was not able to listen sa ilang conversation. Kaya pag-start ko nila, though nag-inisrianay na sila, nang naglayo-layo ko, pagkanto ko sa kaya hindi ko gusto mamati, kasi both of them are close to me. Close on ka mayor, damo ko na-start sa politika ko, ever since nag-barangay captain ito sa barangay Granada, kami na ni Mayor na sa politika, no, even the times na kaduwa siya materde, alam ko gyapon. Si Al, muna 5 daw, pamilya ako na, kag siya niyo upod ko na nag-decide yung kampanya kami. So, nasubuan ko, no, but as to the nitty-gritty, kung ano kita nakatabo, wala, hindi ko to, no, nagpalayo ako immediately. Nagpalayo ko, so hindi ko kabati isang, in fact, at that one point, kanina, disagyan ko kay, nisuway ko ni Mayor, kay nagkaisalanay nila. So, kay ako istorya ko kasi hindi ko gusto matian kung anong mga nangilang na kay low nagasatanay na sila. Although in the air, nag-aaway. Nag-exchange of ideas lang na very persistent lang isa-isa. So, I rather, went out to be, sa ilang malapit sila bala. Hindi nagpalayo lang computer. So, on your end, attorney, will you stick sa gihapon sa DP or? Ako tiyara kayo sa DP gihapon, no? Kung ano ko na desisyon ni Councilor Aaron, na-respeto ko gina. Kung ano ko na desisyon ni Mayor, regarding sa natabo, na-respeto ka man, I can't see any reason why sa ako ng mga person na magaling sa grupo ko sa doon. Except for some personal reasons. Pero sa wala ko may nakita man na rason natin nga mag-buya sa Grupo Progreso. Del? Action Del? Yes. Nakasubo man, no? Paubaya. Letting go. Sige. Action Del, birada Action Del. Yes, Action Brian. So, mula, no, ang balantayan ni Action Brian, ang complete slate, no, sang Grupo Progreso para sa filing sang COC. Kung bala may mga additional or new faces kita nga makita sila sini
nga lineup for 2022. Tika klaro naman to si former Councilor M. Ang, si ang napierde nga si Sir Marlon Solido, matumanto posible gina may mabulos na nadakag mga bag-o nga mga ngalan Action Day la. Yes, Action Brian. Kag muna wala pa man naton may baluan ang plano ni distrito, no? Former councilor sa distrito and incumbent councilor Simple Distrito, Action Brian. Amo nang ako nabatian nga nagpasalamat mga ni si Councilor Simple Distrito sa Grupo Progreso, but to the point nga anong nagpasalamat nga nag-upod or nagbabay na anong nga sitwasyon amo nang hibaluon Action Dale, no? Yes, Action Brian. Muna sa mga masunod nga mga inadlaw, posible may mga development, Action Brian, sa politika diri sa may syudad sang Bacolod. So, ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, may mga barangay na Action Brian nga ginmuno si Congressman Greg Casataya sa mga lugar na posible pagatukuran sa Bacolod City General Hospital. Kung madumduman, may mga announcement lang nga may 5 ka mga pamilya or individual nga interesado nga mag-donate sa pila ka hektarya sa property para diri patukuran sa Bacolod General Hospital, pero wala pa gid sa ngalan kundi nga area. Pero today, ginbensyon sa kongresista nga lakip diri sa Ginaay nga tukuran sang hospital amo na siyang Barangay Felisa, Barangay Vista Alegre, Barangay Bata kag Barangay Alihisa. 4 lang ni Action Brian ka mga barangay kay ang isa daw hindi paluyag i-announce no kundi ang possible sini nga location. So amo na siyang pinaka-latest nga development sa Bacolod City General Hospital since approved naman ang layi ni Presidente Rodrigo Duterte. Alitingog ni Congressman Greg Casataya. Ang areas, mo magyapon to, may nag-propose sa Felisa, sa Vista Alegre, then sa Bata area, 3, then may isa daw sa Alihis bala, pero ginapa-request pa kung anong update, no, if they're still willing, and then may isa nga way nag-disclose kung diin nga lugar. No? So far, muning 5 ka mga proposals no, nga nagtawag sa aton verbally. Ang isa nakasulat na, nag-submit na siya sa iyang tanan ng mga requirement or tanan ng mga papers needed for the donation. Donation ni tatanan. No? Muning binta, kay hindi na diya maggasto pang gobyerno, kundi donar tanan-tanan nga duta, no? May isa nga nag-donate, willing mag-donate do 3.5 hectares. Ang isa do mga 3 hectares. So basically dira nga range abi sa kalaparon, no, sang duta nga ila i-donar sa gobyerno. Action Brian si Congressman Greg Casataya. Mga balita gikan sa Action Bacolod. Dale, may clarification lang gamay, no? If in case ginman Action Day labi way man tayaga kwan diri ga predict ano ato lang ta man like for example being ang mayor is Mayor Lenardia Magyapon inilay na gid ni Action Day mo so di na niya mapunggan pa kung may budget na ni from DOH sigurado tindog na gid ni Action Day. Yes, Action Brian. Actually 250 million included na sa DOH nga 2022 national budget as per Casataya. Si House Speaker Alan Velasco may additional man nga pondo for the project pero wala pa na-reveal kung pila. And then si Senator Juan Miguel Zubiri may donation man nga 200 million pesos for her Bacolod Hospital. Da 600 to ya ang yasang pondo gid mismo. 600 million. Yes, actually Action Brian ginapa-estimate pa ni Congreg kung pilagid balas kaya ang DPWH regional office sila yung naging mo sa perspective kag kung pilagid ang estimated amount na matindog ang hospital. Pero amo na no may mga contribution pila ka mga politiko kag ang ang main agency or ang main department ang DOH mo gani ang mag-provide some funds for Bacolod Hospital. Salamat. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang Action New Action Dave Salazar una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Ang balita ng Action Dale Salazar dulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Kapamatian mong tingog ni Councilor Dindo Ramos daw sa pagkasubo nga sitwasyon. Kita mo to ba tiyang mo tong tingog gagina? Utok abi ni Mayor Bing Lenardia Action Hands
ari ding presensya ni Councilor Al Victor Espino pero lain ang sa huna-huna iya. Gayohom ko sa sitwasyon sa GP. Sige, las 8:23 na sa aton sini nga pagpangalagad. Gina-endorso naton sa inyo mga kaksyon ang Bluterna Plus Capsule. Mayara sang Bluternate nga extract iniya. Insulin leaf. Las 8:24 na. Pagbalik naton karon dugay dugangan ta mga dalag ko nga balita gikan sa aton sini mga patrol reporters. Balanced discussion, fearless comment. Action firing line. May gabilang sa kay Dennis Richard Tiburuma. Palayain ang isa't isa, panalo talaga. Good evening. Si Sir Alex Araman. Sige. Star Mayo, Action Bry, it's New Year and new group of people to run naman, di ba? Jinky de Lagdon, Mayang Gabi, Action Bry, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, and all families ang DSB, Si Michelle Sayo Himiroy Araman, Dennis, ang balido ka klaro na ginihaw. Alex Montesa, Grupo Progreso is local political party. Na-mention ko na kaina. John Serna, Mayang Gabi Action Bry, kag sa tanan nga watching live from San Enrique. Jane Aninion Cabunsol Alvarez. Good evening, Action Bry, watching from Kuwait. God bless, keep safe. Dennis Richard Tiburuma, nalibot naman ni Action Bry ang DSB. Tatak Salvadorians, pansit lang. May kapangita sa akon, no? Ang balya nago ka, ngayo kami titanduay. Di ginahangkat ko siya kadto di sa stasyon kay papasanon ta isa ka karton nga tanduay. Kung may lang sa mga circumstansya nga mga importante, si Action Brian Mordin maupod gid ina iya. Si Milili Oligo, greet niya sa Mambulak Silay, Kagawad Timay, kag Munet Lubaton. Raymond Ligas Pipinida Raman. Jean Oy si Sir, good evening, Sumbrian, more than Godspeed. Salamat. Likewise, okay. Ana Sinuro, Carmelo Garingo. Nagkayuhoman sila ho. Kung isalaktan taman sang medyo kawiti style ang program, ta kag payuhom-yuhom para mas enjoy. Role Toriano Bilarde, wala si Al Espino, ara man si Marlon Solidom. No, gaya nag-ara ka naman. Pabati-bati ka naman kay nung Marlon Solidom. No, gaya na ko da. O, gintag mo pa siya ho. Basahon niya ginay kag padalaan niya gikadaya manok isa ka kwan bilog. Sige. Ma-relax ko gamay ha. Walang iwanan. Role, nagalugar mo na gani Exxon Roll, Kapusong Role Toriano Villarde man, nalipat ko daw. Kagi ko tulog na kay isa pro sa balay mo sa mansion mo, pero lipat na ko sa nungga. Sige. Mabalik ko dugay-dugaya, mapahuway lang ko kaday lang ha. Sige. Las 8:27. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na!
Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 ka tuig. Padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year nga nagsulod po, ito nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto karon sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and Memorial Regional Hospital pero ariyo magmay tisi anay kamodang alkaline. Action Jema ayo tada sa patrola, no? May gabi lang kay Ryan Burha. Salamat gid si Merly Gonzaga naga-monitor man upod siya sining pamilya magkaksyon and si BG Tabago monitor lang sa ila sa Hinigaran family Tabago, no?
Si Hil Javier araman nagamonitor sa Cubay, La Carlota, Kagawad Ed Suralta. Salamat gid. Loud and clear your voice, Action Bry. Salamat. Si Tabago again Tamiya lang family o nabasa ko na, no? Si Melanie Calvas naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. George Gargasira Action Bry wala permanente nga member lalo na aton gobyerno even gani sa national gakatabo man na. Basta politika anytime kambyo na sila mo ko dintong Mayo didto kita. Sige, while checking sa patrol, good evening Action Bry, sa tanan nga botante hindi gid kamo magpainto sa mga Duterte kag sa ila mga ido-ido sila ni Bongo, Tolentino, De La Rosa, puro panos. Duakig na gid ang mga tao sa Duterte Duterte. Good evening, Sobrang Tamiyaw ko sa Barangay Kudkod, Family Morden, kag Sitio Iliranan, Family Visario, ang panamyaw si Narcisa de Los Santos. Sige, goods naton sa patrol. Check ko lang section dyan, dali lang ni mga ka-aksyon, ano? Siring balita dira sa Corazon, kaya doon di na magbaton, pasyente pa. Action dyan, may gabi. Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kung naman ginatawag ang Regional Hospital na dali na hamtang sa may syudad sa Bacolod Action Bray. Nga sa subong almost puno na ang ilang mga bed capacities nga gintala na pareho sa COVID kag non-COVID-19 cases Action Bray. Ang buot siringon sa lideri nga do wala na balasang butangan nga mga lugar para sa mga pasyente nga bisan pa nagabatsag abi o kung may ara simptomas o kung positibo sa COVID-19 kag para sa mga pasyente nga hindi related sa COVID-19 ang ila man diri nga ginabatsag o kung balatian. Base diri sa public advisory nga ginpagwasan tagdumalahan sang ospital, pinaagi man silang official Facebook page nga maning The Horizon. Luyag nila Action Bray ipalabot sa publiko nga ila limitahan ang pagbaton o kunang admission sa mga hindi COVID-19 nga mga cases. Ang rason nga ila diri nga ginpaathag ini bangod nga malapit na lang hindi pa puno pero malapit na lang nga mapuno ang capacity nga gintala na o kung alokar nila para sa mga hindi COVID-19 related cases. Lapit na lang mapuno, but silingon may mga available pa. Amo nang rason kung nga tila diri limitahan tob-tob sa ginatawag nila nga extremely emergency cases. Inablang nga kinanglanon gid ginayon sang atensyon medikal, kinanglanon ginayon nga i-admit Action Bray. Ini ang ginatumod naton most likely sa mga ward area. Ini lang na-admit na gid ara na sa mga ward nila mismo. So bot silingon ang mga kwarto kung mga departamento malapit na lang nga mapuno ang ilang capacity o kung bed capacity. According diri sa public advisory, tatlo gini ka mga kaso. Ang una diri ang Department of Internal Medicine. Ang Department of Internal Medicine kalabanan sa Action Bray ang ginakaso kung barati ang ginabatsag sa mga internal organs kay gaangayabi sang sobrang sunod sang lawas tayo kung naman nga mga organs Action Bray nga may ginabatsag sila nga baratian. Ang ikaduha Department of Orthopedics kag Traumatology kag ikatatlong Department of Pediatrics kung sa mga kabataan sa mga minors. So ining tatlo ka mga departamento ginpayag nga apektado sa mismo nga public advisory kag magatatap na gid lamang sa mga pasyente nga limitado tub sa emergency na gid nga to the point nga extremely defined na Action Bray. Pariyo abi sa mga aksidente dira manabunan, nalabuan, natiruhan amo ning mga emergency cases Action dyan. Yes, Action Bray, no? Ining nagakinanglan kila yon sang nagakaigo kag mas madasig nga atensyon medikal. Amo ning isa nila diri kang luyag nga tatapon. Ilabi na sa tatlo diri ka mga departamento. In short ko na tagumatayon. Dura lang ato bubugtuan kina ginawa mo malapag tatapa. Kinahanglan matatapan kagid kay kun hindi matatapan basi madisgrasya kagid. Awabi ko ba masulan sila? Hindi man. Duga pa yung Action Bray, ini for non-COVID cases. Pero sa mga COVID-19 cases, wala man nila emphasize, pero ang punto din sa ospital, pareho man na matabo.
limitahan man nilang pag-cater sa mga COVID-19 related cases. Kaya ang rason, sa subong nag-renovate maging sila sa ilang COVID-19 wards para according sa ila diri para man sa mga staff kag sa mga pasyente. Kung madumduman limitado lamang ang bed capacity para sa COVID-19 wards, pero subong according din sa advisory gina-renovate pa ang portion sang sining ward mismo Action Bray. Kay bangod nga gina-renovate ang portion sang ilang ward dira, may ara na subong sa mga COVID-19 patients ginakabig na nila nga nalabot na nila ang maximum capacity. Sa liwat damo taling available beds o galing may renovation sa ginhimo subong ang magsiring renovation ginkayo, gin-reconstruct o kung abi may ginbag-o Action Bray, isa na sa mga rason kung nga nalabot na nila ang ginatawag diri nga maximum capacity sa mga dedicated nga isolation beds para sa COVID-19 patient. Ang laing sa diri kay bisan pa ang critical care unit no mga ICU beds Action Bray ang full o kung maximum full capacity naman ang nalabot sini. Sa karon ang emergency department amo sa emergency room sang ospital nalabot naman ang full capacity. Kaya na ganyan naguli kita sa ospital kita gin man naton kay ginutok na sa sulod sang emergency room kay tinatabo sina dira divided na kini emergency room subong hindi na totally nga pati diri sa wala kag tuo pagsulod mo sa emergency area puro na tanan ward o kun nahiligdaan abi ti bangod sa COVID-19 pandemic nakita naton kay na nga na differences ang plastada sa sulod mismo o constructional design sa sulod sa emergency room kung sa rin na tuo nga bahin dira nila pagsulod na sa entrance mismo sa emergency room do mo ginatanan mga ward din sa wala na may araman specific na purpose Action Bray. Bangod sini nalampot makuno nilang full capacity sa mga allocated hospital beds for COVID-19. Kag, ginpanumdum diri sang regional hospital nga limitahan nila ang pagbaton sa mga pasyente kag ila day mas istrikton pa ang pag-enforce ng coordinated referral. Magsiling coordinated referral, batunon kanila nga i-admit kung may nagakaigo nga proseso kung referral may imo gikan sa lugar ko sa din ikaw halin. Like for example, kung nalin ka dito sa Bago, abi manawag ang taga Bago Hospital today kung pwede pa sla. Do mo na bi? Yes, amo na sang matabo Action Bray, no? Or ikaw mismo mahimo siguro makipag-angot sa ila para magpamangkot pwede kung i-admit daw mo na ba matabo pa no i-proseso mo anay kung may mga available nga beds o kung pwede ko siya mapasulod dra mapa-admit ang amo sining nga pasyente amo ring iya sa diri nga kaso kag sitwasyon sa karon kay i-assess nila no. Ang basiganay kung may mga palamangkotanon nagkantanan sa referral, kag proper coordination sa patient referral. May contact number sila ginatag man 703-1350 kag 0917-100-7093 o kung 701-7865. So sa karon naman ang ilang pinaka-latest diri nga public advisory pinaagi diri sa ilang Facebook page nga Horizon mga around 5 hours ago. Ngayon mismo nga post Action Bray. Hasta san on action dyan? Hasta further notice ni? Why gid na butang until no? further notice. Wala pa gid sila sang this is advisory number 17. Amo ng advisory number 17 Action Bray, no? Kay maging pagwaman sila diri nga data nga isa pa gid sa rason nga hugot ginilang pagbantay dahil nga base diri ko sa DOH Western Visayas ang Negros Occidental kag Syudad sang Bacolod ang gintay dalom na sa alert level 3. As of September 5, inigi-classify sa DOH nga sa moderate risk kag high risk areas for COVID-19 transmission. Kay base diri sila nga datos, ang Negros Occidental ang may 64% nga 2-week growth rate ng COVID-19 cases kag may daily attack rate nga 2.73%. Action Bray. Samtang sa Syudad sang Bacolod kay ginakabig diri high risk according diri sa datos sang The Horizon nga may 26% nga 2-week growth rate kag may ara sa 8.55% nga daily attack rate. Nga kung naton triple ang pagtaas ni kung abi ang kurikupara naton ini sa Negros Occidental may 18% nga positivity rate Action Bray. Sige. Ang manabalik na naman digikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasibutan na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line.
Okay, at least tonight na kay balo ka mo sa mga gwada sa Bacolod, kung magpa-hospital ka mo, check nyo gid anay. Kay may ara sa mga panibagong pagsulundan for the meantime man lang niya sa Corazon bangod sining pandemya, mga ka-aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comment, action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. May gabi lang sa kay Rona Regida Trava. Nag-monitor subong si Tatay Teddy. Thank you, Tatay Ted. Sibila Miliara Sapul. Good evening, Sumbray. Nag-monitor kami di sa Park Sunflower. Jin Oy si Sir Araman. Ryan Burha. Who's next? Amo nang pamangkot ko kay na. Al Espino out. Who's next? Who's next? Merly Gonzaga, good evening, Sumbray. Monitor lang kami. Stay safe. Kag subong man sa imo pamilya. God bless. Salamat. VG Tabago ng monitor. Na monitor na lawag ko na kaina. Ana Sinoro may gabi. Siga. Ang iban karon na. Pagbalik ko, 8:49. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ang oras ta, why nagid, ano? May ara pa ko tani ibalitang espesyal sa inyo, pro. Pero gamay man lang ni Action Hands, Dito sa China, may bayi itong 40 na katuig nga why na siya tulog-tulog, Action Hands. 40 years na, 46 edad niya subong, 40 katuig nga why ni siya katulog. Sige na lang sa obra. Katapusan niya nga tulog, sa itong nag-edad siya 6 katuig. Buwas sa gabi, explicar ko sa inyo, kay may ara sang mga doktor nga nag-explicar na kung nga wala siya katulog. 40 years na Action GM. Grabe ya. Hambal sang bana niya, siya rin sa aga hasta sa gabi na, sige na lang na siya obra-obra. Kay kung hindi siya mag-obra, maburingan ang life niya, daw ka subo, blaw, tiyan mo nag-obra-obra na lang gid siya. Bisan anhon niya nga huluhigda kag mapiyong, hindi gid siya katulog. Ti 40 na katuig kag murarat lang mata niya. May initial ko tong explanation na kuha medyo gabukala Action Hands mata niya, pero ang iya galing nga unod sa lawas niya gakatulog. Nga matay lang ang gaabri pero ang lawas siya gakatulog man kung kaisa gali. Explanation sa Dr. Buaske Dugangan ko. May atuman to kaladlawan nga isa ka tawo nga manok yan napatay blinog bulang. Wala iya ginhaboy Action Hands. Instead binaklan niya agin pabutangan niya kalungon kag ginlubong niya nga daw pariyo gid sa tawo. Ginbutangan niya pa ni streamer Action JM, no? As in, pero tinga pagpalangga sa manok yung inugbulang mo. Na, pero may mga tao yung kaangay sila. Pabawasan ko, dungagan ko na. Why na kita oras, ini si Action Brian Morden, nag-agdagit sa inyo sa dason nga program Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, no? Nagapasalamat kita mahilibati kita buwas aga pa sa Action Farming Line at Action Hotline sa aga. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio!